Sa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang prinsesa. Puso ko katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit kong makalimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahiring ang luha sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita.
hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko, sinta, ano man ang mangyari ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pa sisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes,
devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio.
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Martes, sang ikaapat nga simana sang Kwaresma. Dali kamo, kamutanan nga ginauhaw, magpalapit sa tubig, siling sang Ginoo. Kagkamutanan nga wala sing kwarta, dali kamo, magbakal kag magkaon. Mga muyo kita. O Ginoo nga amon Dios, samtang nagaaman kami sa pagtuman sa mga buluhaton sang Kwaresma, nga amo ang pagpangamuyo kag pagtumili sang amon kaugalingon, amana ang amon tagipusoon agud amon mapangabuhi ang misteryo Pascual, kag amon mabantala sing may kalipay ang imo mensahe sang kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 5, versikulo 1, tubtob 16. Sa tapos sadto may piyesta ang mga Hudiyo, kag si Jesus nagpa-Jerusalem. Dito sa Jerusalem, malapit sa puwerta sa mga karnero, may puno nga ginalibutan sang 5 ka portiko. Sa Hebreo, ini nga punong ginatawag Betzate. Madamo nga mga masakiton ang nagahiligda sa portiko, mga bulag, mga piang, kag mga paralitiko. Nagahulat sila nga maghulag ang tubig, kay may tion nga ang anghel sa Ginoo nagapanaog sa punong. Sa tapos matublag sa anghel ang tubig, ang masakiton mag-aayo sa bisan ano nga balatian niya. May isa ka tao didto nga nagamasakit sa sulod sang 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga nagahigda didto, kag nahibaluan niya nga ang tao nagmasakit sa amuna nga kadugayon. Gani nagsiling si Jesus sa iya, "Luyag ka bala mag-ayo?" Ang masakiton nagsabat, "Tiyoy, wala sing tao nga naggadala sa akon sa punong kung ang tubig ginatublag. Samtang nagatingwa pa lang ako sa paglusong, ginaunahan ako sang iban." Si Jesus nagsiling sa iya, "Bangon ka, dalha ang imo banig kag maglakat." Sigilayo nag-ayo ang tao sa iya masakit. Gindala niya ang iya banig kag maglakat. Nanabo ini sa adlaw nga inugpahuway. Gani ang mga pangulo sa mga Hudiyo nagsiling sa tao nga ginayo, adlaw ini nga inugpahuway, kag batok sa aton kasuguan nga magdala ka sang imo banig. Nagsabat siya, "Ang tao nga nag-ayo sa akon nagsiling sa akon, dalha ang imo banig kag maglakat." Ginpamangkot nila siya, "Sino balang tao nga nagsugo sa imo sa pagdala sang imo banig kag sa paglakat?" Pero ang tao nga nag-ayo, wala makakilala kung sino yadto. Kay si Jesus nakahalin na tungod sa kadamo nga mga tao sa sadto nga duog. Sang ulihi nakita siya ni Jesus sa templo kay nagsiling sa iya, "Kita mo, maayo ka na karon. Hindi ka na magpakasala, kay basi malain pagid ang mahanabo sa imo." Dayon ang tao naglakat kag iya ginsugiran ang mga pangulo sa mga Hudiyo nga si Jesus amo ang nag-ayo sa iya. Tungod sini,
Nagsugod sila sa paghingabot kay Jesus tungod kay nagpang-ayo siya sa adlaw nga inugpahuway. Para sa aton pagpamalandong sa Ebanghelyo sa sininga adlaw, aton liwat ginaabi-abi si Sister Donna Bel Ferrer sang Sisters of the Good Samaritan of the Order of Saint Benedict. Sa iya pagpaambit sa aton sang i-reflection sa pulong sang Dios nga aton nabatian. Maayong aga kag welcome liwat sa aton programa, Sister Donna. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo kag sa naga-follow sa aton via live streaming. Malipayon nga aga sa aton tanan. Madamo nga mga sitwasyon kung sa diin si Jesus naghimo sang milagro. Ang masakiton nga tawo sa aton ebanghelyo subong nga adlaw, nag-anto sa sulod sang 38 ka tuig. Siya mapasensyahon nga nagahulat sa kilid sang punong nga sa Hebreo ginatawag nga Betsaida, nga sa diin kung ang tubig ginatublag nagahulat siya nga may magbulig sa iya pakadto sa punong. Si Jesus nagkadto sa iya, kag sa dako nga kakunyag, ang isa lamang kapulong nga mag-ayo siya sa gilayon. Sa aton subong nga kahimtangan, madamo sa mga tawo nga nagamasakit, kag ang masakit pagid, bisan ila pamilya nagakahuya sa ila kahimtangan, hindi sila mismo kabalo kung paano ini malampasan o kung paano ini atipanon. Sa kultura sang sinauna nga panahon, ang bata nga ginpanganak nga may depekto, ini nagakahulugan, ginsulutan sila sang Ginoo. Sadto nga mga inadlaw, ang masakit isa ka simbolo sang yawa. Aton panumdumon nga pareho sa masakiton nga tawo sa aton ebanghelyo nga nagakinahanglan sang bulig, nagapakita nga ang mga ginasikway sa sosyudad, ang mga nadulaan sa paglaom, nagakinahanglan sang madalom nga kaangtanan sa iya isig katawo. Hindi ang gahom ang ila ginapangita, kundi ang pag-inchindi, pag-amuma, kag paghirupay. Ini amo ang rason nga si Jesus mismo ang naguna palapit sa tawo nga masakiton. Si Jesus nagapangagda sa aton nga bilang iya mga disipulo, ang aton unang nga misyon amo ang pagpalapit sa mga ginasikway. Para kay Jesus, ang tagsa katawo, anuman ang iya kahimtangan sa pagpangabuhi, espesyal kag importante tungod kay ang kada isa anak sang Ginoo, ginapalangga sang Ginoo. Sa aton pagpamalandong, ang masakiton nga tawo hindi makaagwanta sa bagay nga iya ginpahibalo ang iban nga siya nag-ayo. Sa pihak sini, ginhatagan siya sang bag-o nga kabuhi nga sahi sang pagkabanhaw. Mangin kontento na siya, imbis nga pasipalahan siya, may kahigayunan siya nga magtubo sa kabuhi nga himpit. Ini amo ang epekto hindi lamang nga ginayo siya ni Jesus, kundi ginayo man ang iya lawas kag espiritu. Ang mensahe dire amo nga wala sang bisan sin-o nga makapalapit kay Jesus, nga iya gintandog nga hindi magsangyaw sang ila na baton nga grasya sa bagay nga ila ini ginpalapnag. Ang matuod-tuod kag madalom nga pagpakig-angot kay Kristo amo ang pagtulod sa iya sa pagpalapnag sang maayo nga balita. Ang kalipay kag kakunyag sang sina nga eksperyensya makalalaton kag klaro nga kita nga mga Kristiyano permi nga inganyo nga mangin maayo nga balita sa katawhan. Mangin maayo ka nga balita, mahimo lamang naton ini paagi sa aton pagdesisyon, paagi sa aton mabakod nga pagtuo nga kita bulahan. May isa ka istorya sa kabuhi ni San Francisco sang Assisi kung sa diin iya ginayo ang iya isa ka upod nga praile nga magupod sa iya banwa para magpanudlo. Ang duwa naglakad pakadto sa banwa kag si San Francisco amo ang naggiya sa mga dalanon kag mga balaligyaan. Nagasapak siya sa mga tawo samtang nagalakat. Sang nakalabot na sila sa pihak nga bahin sang banwa, ang iya upod nga praile na mangkot ki San Francisco.
Abi nakon magpanudlo kita. Oo, nagapanudlo kita, sabat ni San Francisco. Ang aton presensya, kag ang aton pagpakita sa ila nagasangyaw sang aton pagtuo, kag sa aton ginsumpaan kay Kristo. Kita ginatawag sang Ginoo sa aton tagsa-tagsa nga mga ngalan, kag siya nagaistorya sa aton tagsa-tagsa ka mga tagipusoon. Kay ang iya paghigugma sa aton wala sing katapusan. Pero sami-sami, kita wala makabatsyag sang sina nga presensya sa aton kabuhi. Magamay o dako nga bulig ang maagom naton pero wala kita nagapangita o nagaekspektar sang gahom sang Dios nga ara sa aton. Pero nagahulat lamang ini nga mapakita kag mapabatsyag sa aton kung ang aton mga tagipusoon kag huna-huna bukas sa kadalom sang paghigugma sang Ginoo. Para bangin mabakod ang aton pagtuo, mangin masinadyahon sa paglaom, kag may paghigugma sa aton isig katao pareho sang paghigugma sang Dios sa aton. Ang kalipay, ang maayo nga pananaw, kag ang hugot nga pagtuo sang tuod-tuod nga mga sumulunod ni Kristo, niyan makalalaton. Ang Kristyanismo nga wala sang kabuhi indi matuod. Kabay pa nga mangin maayo kita nga balita sa mga tawo nga aton makaupod sa ordinaryo nga mga inadlaw sa aton nga pagpangabuhi. Katahom kag kadalom sa aton reflection sa sini nga adlaw kag nagapasalamat gid ako sa imo kaalwan Sister Donna sa pagpaambit sa sini nga aga. Ginakalipay gid namon nga nakaupod ka namon sa sini nga programa sa tanan nga Martes sang Marso. God bless you and your ministry. Kag para sa mga gusto makig-angot sa mga madres ang Sisters of the Good Samaritan of the Order of Saint Benedict, yari ang ila address. Amber Community, number 3 Amber Street, City Heights Subdivision, Bacolod City, 6100 P.O. Box 999 o kung magtawag sa 034-433-5446 o kung magbisita sa ila website www.goodpsalms.org.au. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips sagod malikawan ng insomnia.